Sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. May mga balay nga napilpilan sa mga nagkalatumba kag nagkalautod nga puno sang kahoy sa barangay Patag sa Silay City kainas ang aga. Apang maswerte nga wala may nasamaran suno sa punong barangay, bangod dinis ang tuman kabaskog nga hangin ang nag-igo sa ila nga parehos sang buhawi. Wala sa karon sang power supply sa bilog nga barangay. May report sa Romeo Subaldo. Pasaka pakadto sa barangay Patag sa Silay City, malabyan ang ini nga nagkalatumba nga mga puno sa barangay Lantawan. May mga dahon nga nagkalapuspos, ang ini nga mga puno sa saging nagkalatumba, pati hilamon nagahalapay sa kakusog sang hangin. Ang salamputan nga mga puno sa akasya sa Patag proper nagkalautod. Pagsampot mo din sa may barangay Patag, ini mga akasya, bala makitaan mo na, di makitaan mo makitaan nga mga akasya nga puno, nga may mga nagabaligya sa utan, sa sining mismo nga sa lamputan mo, ini karon na ginalikawan sa mga tao kay mga nagakalautod ang iyang mga branches, amo kun nga aka na may maglabay dira, nagadinalagan sa kakulba nga base mahulugan sang puno sang kahoy. Ang ini nga mga residente, nagadali-dali ang nagadinalagan, ginakulbaan nga base mahulugan sang kahoy. May nga ka mo sir? Di ka to? Okay. Ang ini nga karsada kay nasang aga hindi pa malabyan kay may mga nagabalabag nga puno sang kahoy nga nagkalatumba pero gilayon nga napahawanan sang barangay. So siniling nga nagkadagdag ni. May wala man tao may niguan? Wala. Pero ang dala ni sumong puno ni katao kahoy nga nagkatumba. Naklearing naman, sir. Gina-clearing sang syudad. Hindi ako barangay. Ang ini nga balay napilpilan sang kahoy, wasak ang atop. Suno sa mga kaingod, maayo lang. Wala mapilpilan ang mga kabataan sa sulod. Wala man tao? Wala may na. Te? Nakaluwa sila ya. Mayo lang. Wala sila naigo. Sa kakusog sang hangin, pati ang glass door sang barangay hall nagkalabuka. Istorya ni punong barangay Danilo de Soyo, sa ilang paglibot, 7 tanan ka mga balay ang napilpilan sang kahoy. Wala palabot diri, ang nakaksan sang atop pagdingding, bangod sa makusog nga hangin. Sang kagabi, mabaskog ang hangin pero las 6 kina sang aga, mas mabaskog pagid. Suspetsyon nila, buhawi na ang nag-igo sa barangay. Sangaga. Sa aga na ya. Aga lang siya na, kaya nag-aging buhawi, kutog kayo. Ado buhawi? May buhawi gid ya. Ang ito ang kuhaan ng kahoy ng dagko, layo na na yung aging darating hangin sa ilampo sa balay. Ang di sa dinahang dito, Ang dira, oo. gin dalasang Hangin. ang kahoy, Yung itong sa atop ka balay. paginampos, tungod sa buhawi. Sa buhawi. Ah, buhawi na galing nag-igo ya, hindi na normal nga hangin lang. Hindi, pinagkagigit yung buhawi. Okay. Mga dako ang damage sa amon. Bangod sa pagkatumba sang puno sang kahoy, ang mga kable sa kuryente nagkalabugto gani wala sang power supply sa barangay. Ginatinguan sa barangay nga mahawanan gilayon ang mga dalanon para makapanaog sa city proper ang mga pumuluyo kag para makasaka ang bulig halin sa syudad kag para makapauli ang mga turista nga yara pa sa mga resort sa Patag. Kuhaan, sige ito nga mo yung mga Clearing? tao ng clearing dadaan para lang makaagi. Sige, maliliit ito. Damo din yung mga tao matrap si babaw kung yung mga kunan mo. Oo. Bakasyon ba niyo? Ah, may di ba nga nagabakasyon pa? Kami mga bakasyonan din mo. Kasi kung driver na karanting hangin. So ginihagaw nga maklear para kapauli kung kailangan nila magpauli. Okay. Ang mga personnel sang Ilaya nga resort nagpaaros kaldo sa mga pumuluyo kag sa mga kalalakian nga nagapatigayon sa clearing operation. Dugang pa sa punong barangay, base madugayan pa antes pabalik ang power supply sa ilang lugar kay kadamo sa nagkalatumba nga mga poste. May mga resort kag kapihan sa Patag nga temporaryo anay nga nagsira samtang mabaskog pa ang hangin kag wala sang supply sang kuryente.